Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong hapon sa ato mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kamusta dira nga ato yung mga kaaksyon sa subong man nga Webes nga edisyon sang This Is My Life. Sa subong nga hapon, mangin kaupod ninyo ini si Indayan. Talos man temporaryo sa regular nga kurwaman Tita Wilma Sugaton. Kamusta ang mga kaaksyon naton nga nagamonitor sa ilawantag sa iya ka mga transistor radio and also sa mga nagamonitor man sa aton via Facebook Live. Mayong hapon dira sa inyo. Sa subong iya nga tiniondo medyo anong feeling man samo-samo. Nga ado kun ara ka sa isa ka area, dumabat siya ka sang kabugnaw pero kung napuot ka ti ginot no. Ate ka na. Okay, dili kita sa aton man lakat sang panahon. Kaya sa subong iya nga tinion may ginamonitor ang pag-asa. Isa ka low pressure area ara pasagwa sang Philippine Area of Responsibility. Ning LPA may kalayoon nga 680 kilometro nakatundan sang Lawag City. Kaga ini ay nagagiho padulong sidlangan nga bahin sang pungsod China. Kaga naaminhan naman sang Vietnam. Pero ang monsoon throw sa bugos naman iya nga Pilipinas amo ang nagaapekto. Diri sa Visayas, Western Visayas, dala na dira ang syudad sa Bacolod kaga Negros Occidental. Naka-eksperyensya naman iya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan. Mahinay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin ang mabatsyagan sa karon sa Negros Occidental. Ang aton adlaw kaina nagbutlak si haring adlaw las 5:22 pag ini naman ang magatunod las 6:05 karon iya sa gabi. Ang aton temperatura yara man naga-range sa 25 to 31 degrees Celsius. Muna nga hambal ko medyo tawag mix. Samu-samu ang aton iya nga mabatsyagan kung panahon ang paghahambalan. Sige, ano ba mga dapat naton istoryahan sa subong nga hapon? Sa aton mga balita bala sa national. Ining may kaangtanan sa bakuna na COVID-19 vaccines.
Kay sa karon si Senator Nancy Binay ginapa-utilize niya ini sa Interagency Task Force kag Department of Health ang tanan nga nakatago nga mga COVID-19 vaccines. Suno sa senadora, ini para masolusyonan, no? Ang kinahanglanon sa pagpangbakuna sa economic frontliners nga yara sa A4 category. Kay kung pamatian naton, no? Kung pamatian naton ang palayag sa iban pa naton yung mga government officials, medyo kulang gid man, 'di ba? Kulang pa kita sa nga bakuna para iya sa mga gin-classify as A4 priority, no? A4 priority groups. Kay importante ini nga panibago yang categorization sa ngaton man ay ATF kay given sa karon ini ang ginalantaw sa nga Pilipinas nga makabulig agud iya nga para man sa recovery sa nga aton yang ekonomiya kay syempre sino bala ang nagapaggiho sang economy naton yadto ang mga nagatrabaho. So importante nga mahatagan man sila sang priority. Pero balik kita diri sa palayag ani Senator Binay, ambalya dapat hindi mag-usik sang tiyempo, no? Dapat hindi mag-usik sang tiyempo nga maghulat sa mga tawo nga hindi pa iya magpabakuna. Kung hindi, na? Hindi na pagpilita, pangitaan dito ang mga gusto iya nga magpabakuna or handa na nga magpabakuna nga hindi na maghulat kung san o pa iya nga adlaw. Kay suno sa senadora hambaya wala dapat sang vaccination centers nga magsira bangod lamang sa kakulang sang bakuna, na? Kay if ma-remember naton, no? Sa subong iya, despite nga may ara sang kakulang, no? Despite nga may ara sang kakulang sang bakuna, pero may mga lugar kita diri sa Pilipinas nga like for example, nabilong sila sa A1 category, no? Nabilong sila mga health workers, nabilong sila dira. Ti may ara sa ila ya nga do nagapangduha-duha pa magpa-vaccinate. Ti syempre mahambal nga next lang kami kay do hindi pagid ko kumpiyansa. Mo na bing ilang nga rason. Ti syempre alangan hulaton mo pa sila may given nga may expiration date man ang doses sang vaccine. So, dapat amuni ang ginapush ni Senator Binay nga kung mahimo, kung may ara malang sang available, kag may ara sang willing na yang nga magpabakuna, go. Na bakunahan. Dito, i-allot sa ila ang bakuna kay para yang hindi mauyang. Ang isa pa yun naton kabalita, ining 1 million doses sang Sinovac vaccine. Maayo ining balita kay from time to time, every month may ara na kita i-expect nga mag-aabot yang vaccine. So sumong kay nasang alas 7 nag-abot ang 1 milyon ka doses sang COVID-19 vaccine, no? Ining Sinovac ginbakal na iniya sang gobyerno sa Sinovac Biotech. So, una din nga ginpahayag ni Galvez sa kabahin ini, sangkapin 5 ka milyon ka doses sang COVID-19 vaccines nga ginapaabot na sang Pilipinas sa sumong iyang bulan. Kagkadungan man sini ang pag-umpisa na sang gobyerno sa paghatag proteksyon sa A4 category nga ginalakipan sa mga economic frontliners. Kag isa pa gidirihon na mentionar man ni Galvez, amalya karon sa gabi may maabot pagid 2.2 million doses ang Pfizer gikan iniya sa COVAX facility. Na? Manami ini siya nga information kay madamo na ang ma-vaccinate diri sa aton. Kagkabay, no? Kagkabay nga kung hindi gid man malabot ang herd immunity nga ginatawag, pero ara na tabala sa ara na ta sa part nga 50% na abi or 60%, 'di ba? Kanami pamatian kung ara na kita sa amo na yang porsyento sang vaccination agud nga
ang tawo bala, no? Ang tawo makumpiyansa naman kagyad tong mga nagapangduha-duha at mapilitan na sila kay mahambal na sila. Joke lang to guro, mga issue to Okay kadamo sa mga issue nga daan nga ginuha man angot sa mga bakuna kung makitaan nga damo na sang populasyon ang or kada maanayasang populasyon ang nabakunahan, may tendency nga magdugang magsaka ang populasyon tubtob nga ang kabilugan iya or ang tanan-tanan nga tao sa Pilipinas mabakunahan na, di ba? So sa karon ang record diri ni Secretary Galvez naglambot na sa masobra 10 milyones ka doses ang Pfizer, Sinovac kag Sputnik 5 ang nabakal kag nahatag naman sa pungsod. Tubtob Agosto ginapaabot 40 million doses ang COVID-19 vaccines ang maabot sa Pilipinas. So kabay kag wala na bala sang delay na amunik man kun kay isa ang nagapa problema kung may ara iya sang delay. So i-pray pagid ina naton kay para tayuyon man ang vaccination diri iya sa Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time 1:53 na kita. Amo yan to ang aton man nga mga balita from the national. Standby sa akong nga pagpanumbalik kay aton man pagaistoryahan ang aton iyang topic for our FYI for your information portion sa nga This Is My Life inatanan sa akon nga pagbalik. May squalene capsule, 100% pure squalene. Wala lamod chemical kag wala sa malay nga side effects sa aton ikaayong lawas. Kinahanglanon ginaton ini adlaw-adlaw. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo,
Na narisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan ng palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options.
So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Usage test. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod ini si Inday Ann. This time, diri kita sa pag-share sa inyo, no? Sa aton man nga topic sa subong iya nga hapon, for sure damo ni sa aton ang familiar sa ginatawag iyang kalunggo, no? Ano bala ang mga reason kung nga nagakatubuan ng isa ikatawo sa nga kalunggo nga ginatawag. Okay, ang kalunggo kuno sa masami bangod ini sa virus nga naga-trigger sang madasig nga pagdako sang selula sa aton iya nga panit. Pareho man sa mga pareho lamang sa mga magagmay man bala nga naman do ka garas, no? Kung imo ya nga mahikap or mahiraman nimo abi, kag mahimo nga masakit, kag hindi manami lantawon. Hindi man ina siya makonsider nga cancer, pero do kalaway lang balalantawon, kag kung may makakita gani mo or bisan ikaw mismo, makasiling ka bala ay kalaway, kalain man nilantawon man, no? Pero may ara gani isang nagkalain-lain nga sahi isang kalunggo, no? 200 nakabilog nga ano tawag na? Pagtawag iya or makonsider siya nga kalunggo. Ang samasami makitaan ini naton sa aton iya nga kamot kag sa aton nga mga tudlo na sa aton gali palad, sorry. Sa aton palad or sa aton iya mga tudlo. Pero may lain man nga sahi sang kalunggo, like plantar, no? Ini sa masami makitaan sa aton iyang tiil. Hindi maglakat ka, ang ginatapak mo kung halay ka nang magtiniil. So matingala ka na lang nga do may something na iya sa imo iya nga tawag ni sa imo nga tiil, no? Dapat mo gid bala sa duta. Ang ikaduha naman genital, no? Sa mga mga private part sa aton iya nga lawas. Kag ang isa flat, no? Is ini masami makita naton sa aton iya nga guya, sa aton nga palad or
even sa aton iya nga hita. So, suno ya sa mga eksperto, nga makalalaton ang ining kalunggo, kag mahimo nga mapasa sa iban iya nga tawo. Tapos, magahulat sa nga duha tubtob anom kabulan antes pa man nga mabuogid ang isa igali ka kalunggo. Pagkatapos, amo na magpanglato na siya. Pero, may ara man sa pila ka mga tips, no? Mga ginahimo sang or gina-share sa aton sa nga mga medical experts kung paano ini siya madula. So, number 1, ang pagkakas, no? Ang pagkakas, pwede makabakal ka dira iya sa mga bulong sa drugstore, di ba? Pwede na iya may ara da sang topical abi nga solution o kung hindi gani patch sa mga the usual nga mga kalunggo, pangita ang mga produkto nga nagaunod sa 17% salicylic acid. Bangod, siyempre ginapanitan sina ang apektado nga parte sa panit and ang mga kaangay nga sa isang produkto kinahanglan nga gamiton adlaw-adlaw. Kag ang ikaduha, para sa maayo nga resulta, mas maayo man nga ipatinel dira, no, sa tawag na ng alabaab nga tubig, no? Ang part abi like sa imo tiil, no, itiner ang imo nga tiil sa maalabaab nga tubig sa sulod sang 15 minutos antes man butangan sang salicylic acid. Halungan lamang ang paggamit bangod syempre acid ano bala ang epekto sina, no? Mahimo ya maka-irritate sang panit nga nakapalibot sa kalunggo. So dapat maghalong ka man sa pag-use sini or make sure gid nga ang kalunggo lang gid mismo ang makakas or ang part lang gid nga gitubuan sang kalunggo amo ang nabutangan nimo yasang bulong kay para hindi dira makakos sang kun ano pa basi bala mapaso or whatsoever ang matabo sa imo ya panit kung binutangan mo na nga wala man sang kalunggo. Okay. Ang kadamaan gini isa ginatawag ng mga kalunggo, may mga ano man kung kaisa nga dasig lang man siya madula. Pero ang importante magkonsulta ka lang sa doktor kay ina magabuligid ina sa imo, no? I-guide kanila kung ano ang pwede nimo iya nga himuon, ano ang pwede nimo iya nga pwede gamiton agod iya nga makakas ang inang kalunggo. Kay may ara kon kay isa nga kinahanglan gid nga ipa-check mo anay sa doktor agud mabalaan mo kung ano ina siya nga sahi, na kag ti kun may ara ka na sang i-apply at least nakasiguro ikaw kay mismo ang imo iya nga doktor or may isa iya ka eksperto nga nag-guide sa imo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:10 na kita. Amuyad to ang aton man nga FYI topic sa subong iya nga hapon sa mga ka-action dira naton nga hindi malikawan matubuan sa nga kalunggo. Kay actually bala, inigali maka anuman sa aton gakatubuan ka, no? Gakatubuan ikaw kung medyo mahina man ang imo iya nga immune system, meaning kung kulang kadarabla sa mga vitamins o may tendency nga matubuan ka man ini. So, importante make sure tagid more water kag syempre mag-take ka imo sang vitamins. Ang vitamins nga makauyon man ikaw no? Basi bala maghalay ka na inom sang vitamins, gali may side effect na siya sa imo or hindi ikaw makasaho. Sige, alas 2:11 Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa ating mga ka-action kay this time, dari kita anay sa pagbasa sang isa iya kasulat nga ginpadala man diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan.
Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang aton nga letter sender sa subong iya nga hapon, nagpatawag lamang sa kay Gilbert. Kag ang sulat ni Gilbert nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Gilbert. Nagsulat ako sa imo, bangod tita do hindi ko na mahibaluan kung ano ang himuon ko sa akon asawa nga kung magasto tita sobra-sobra. Halay pamakal bala tita sa mga bagay-bagay nga hindi man kinahanglanon. Halimbawa, kung may mabasahan siya nga advertisement, angot niya sa bag-o nga model sang gamit sa balay, like abi flat screen TV, gilayon niya ini nga baklon tita. Ang isa pa, masami man siya, nagapa-remodel sang parte sang amon iya nga balay, nga hindi man kinahanglan. Bala tita nga basta kung ano ang iya na pamensaran, ginahimo niya ini, kaga ako naman, hindi ko mahimo nga magkontra sa iya. Ang isa pagid bala tita, sa sulod sang isa ka tuig, ay tatatlo siya iya ka beses mag-ilis ang salakyan. One time, actually hindi man ako mahilig mag-travel tita, pero sang makaisa, ginhagad niya ako nga maglagaw, antes pa man ang mag-pandemic. Kung sa bagay, pareho kami nga yara sa maayo ang sitwasyon, bangod ang amon yung mga kabataan, may kanya-kanya naman nga pamilya. Pero bilang isa ka Kristiyano, bala tita we, nagaka-guilty ako sa ginahimo sang akon nga asawa nga halay na lang gasto. Paano ko ayhan matapna ang iya nga bisyo? Tita we, salamat gid sa pagbasa sang akon sulat. Ang tagpadala, Gilbert. Alas 2:15 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yan to ang sulat ni Gilbert. Mawang iya nga problema, baw sana all. Sana all kasi ni sang iya nga asawa. Kay man in 1 year, kuno makatatlo sa iya ka beses mag-ilis ang salakyan. Pagtapos wala man sang kinahanglanon kuno iya nga i-remodel ang parte sa ilang nga balay, pero mahilig mag-remodel ang iya nga asawa. Pero ang problema niya, kay ti as Christian nga ginatawag, nagaka-guilty siya, ginapamensar yan ni siguro supposed to be magabulig man sa isig katawo, mga manabi nga mga sitwasyon. Ang problema niya, baya paano kung ni matapna, no? Paano kung ni matapna ang iya nga bisyo? Sige, sa ako niya pagpanumbalik, standby sa ato ni mga ka-action kay akon man pagabasahon ang mahatag iya nga advice ni Tita Wilma. Mga kauturan, kung nagpalanakit ang inyo kalawasan tungod sang katugnaw subong, mamanyos ikaw sang Panyawan Liniment Oil. Na? Said Panyawan Liniment Oil, produkto sang said marketing. Tandaan lang gid naton sa karon nga matugnaw ang panahon para nga mag-init ang inyo sini pamatyagan pamanyosang said Panyawan Liniment Oil. Ilabi na kun ikaw
pasimbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginagang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Mayong hapon sa kay Sir Alex Montesa, kay Sir Melily Oligo kuno kag kay Sir Noel Amar, kay John Nard or SN2 John Nard Ostonal ng Philippine Coast Guard sa Bacolod. Ma'am Jeannie Sulgon, mayong hapon. Ma'am Sherilyn Oro Javier, good afternoon man. Naga-monitor dira sa may Santo Niño sa Barangay 2. Sige. O si Romulo Batang, naga-monitor sa SP Village sa Barangay Pahanukoy. Pero tumandok ini siya sa DSB. Salamat, Gid. Kay Ma'am Vanessa Mayo and kay Doc Mayo man also. Nag-Mayo, daso nag-Mayo. Ano man. Sa Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob, Ma'am Jinky Dialagdon, kag sa pamilya Dialagdon. Kag Sir Imbongio Campo, mayong hapon. Happy birthday kuno kay Miss Nona. Sige, salamat gid. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, salamat gid. Sir Hernani Duya, good afternoon man. Naga-monitor dira siya sa may Victoria City sa St. Martin Subdivision. Salamat! Ma'am Connie Dormitorio, naga-monitor dira sa may Talisay. Rochelle Fulgencio Susana, good afternoon. Carmen Galagate Cantong, mayong hapon man, ana. Sakay Christopher Eurolina Sr., mayong udto. Ang binatamyaw niya kuno ang tanan nga taga Crossing Bago sa Bago City. Watching from Pampanga. God bless. Marilu Kahilig, mayong hapon man. And salamat nga sa pag-monitor. Sige, continue lang sa pagpadalaman sang inyo yung mga mensahe kay inatanan akon man nga pagabasahon. Salamat, Gid. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan,
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang ito palamati.
Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga Kag pabalik diri sa aton programa, This is my life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. This time, diri kita sa pag-share man. Sa mahatag iya nga advice ni Tita Wilma sa aton nga letter sender nga nagpatawag lamang sa kay Gilbert. Mayong hapon sa imo Gilbert, sa tono sang imo iya nga unod man sang imo iya nga sulat, halata nga may kaya kamo or manggaranon kamo. Wala man siguro kung sang problema kung mahilig dira siya nga magasto. Mahimo nga ang ginapamensar niya nga may edad na kamo kag nahimo naman ninyo ang inyo iya nga obligasyon sa pamilya. Gani dapat nga mag-enjoy naman kamo sa pangabuhi. Total, ang ginasiling gani, nga hindi man ninyo madala sa inyo ialulubngan ang inyo nga manggad. Pero sa isa ka parte, may punto man siya. O galing, lain-lain lang ang inyo yang nga duha nga prioridad. Gusto sa misis nimo, personal enjoyment. Pero ikaw, gusto nimo yang may mabuligan pagid ikaw. Kung ina ang iya gusto, pabay ilang siya. Ikaw naman iya, kung gusto mo gid iya nga i-pursue ang pagbulig sa imo isig katawo, magtigana sang oras kag kwarta sa bulig para iya sa bulig sa imo man nga mga isig katawo. Kung himuon mo ina, basi ma-realize sang imo iya nga asawa nga ikaw husto gali kag magasunod siya sa imo iya nga ginahimo. Kay sa paglantaw ko, nangin maayo man siya nga asawa sa imo. Mangod ang tanan, ginhatag niya para iya sa kaayuhan sa inyo pamilya. Gani kung sa lantaw nimo nga nagkulang siya sa aspeto abi nga wala siya iya naga-share sang iya nga blessing, ikaw anay ang magpuno sang iya kakulangan. Sige. Salamat kay Tita Wilma sa imo man nga ginhatag iya nga advice sa aton nga letter sender sa kay Gilbert. Yes, no? Ang tawo kun kaisa, kung may makitaan sila gani, no? Nga magkatuhay bi ang inyo iya nga opinion sa isa ka bagay, hindi siya pagpilita, no? Hindi pagpilita nga sundon gid ang imo man nga opinion. Kay tendency, maaway lang kamo. Kay man, kung gusto niya nga magsunod sa imo, panilagan ka niya danay. Amo na ang usual nga nagakahitabo. So, pabay ilang danay, no? Sa ulihin manotice gid ina sa imo iya nga asawa nga worth it ang magbulig sa imo man nga isig katawo. Sige, salamat gid sa liwat sa imo iya Gilbert sa ginpadalaw man diri nga sulat sa kay Tita Wilma. Alas 2:30 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Kag amuyan to ang aton iyang sulat man nga ginbasa sa siniya nga adlaw sang Huwebes. Okay, happy birthday danay sa amon man nga pinalangga diri nga station manager, Ma'am Nona Di Maala Magbanwa. Baka sa siya sa Ma'am Nona. Pati ka na Miss happy birthday dira sa imo nya lang nga birthday. Kag happy anniversary man sa inyo iya nga duha ni Action Eric Magbanwa. Dungan ni iya nga birthday kag ang ila nga anniversary.
So, double celebration. Di amo to gali action JM nga double man ang nakitaan mo nga nakaputos sa karton. No? Kay double ang celebration. Ag syempre sa mga ka-action man naton nga nag-celebrate sa ilayang nga kaadlawan, happy birthday man dira sa inyo. Kag salamat man. Dito lang to ako action JM akay do nagkorisong kagid sa akon. Sige, diri kita sa aton man nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Ay si Tita Wilma naga-monitor sa subo nga hapon. Tita We, salamat gid sa imo dira nga pag-monitor. Kay good afternoon. Kag si Chris John Billones from Rojas City to Bacolod. Hello dira sa imo kay nag-greet man siya kay Miss Nona. Happy birthday man ko no. Okay, sa iwan naton ang aton yang horoscope sa subong nga hapon. Mga Gemini, Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Padayon ang mga negosyo sa abroad. Nagasaka man ang imo income. Kung may nagabatsyag ka na dira, no, magpa-check up. Tandaan nga ang matuod nga manggad ang imo ikaayong lawas. Sa mga Gemini, lucky numbers 53, 36, 29, 14, and 45. Satin white is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Matesting ang imo ya kalawigon sang pagpasensya bangod sa isa iya kahitabo. Pero may reward ipakita ang imo yang pagkatampay. Sa mga Cancer, lucky numbers 43, 56, 29, 13, and 31. Mocha brown is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtub Agosto 22, makita na nimo ang true life purpose. Madasig man ang imo nga pag-asenso kung ikaw utdon mo na dira, no? Untaton mo na ang imo nga bisyo. Sa mga Leo, lucky numbers 23, 36, 49, 51, and 15. Cyan blue is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Tun-an ang export document kag dapat mangintampad. Kay man, kung magpabinutig ka dira, sigurado nga madiskobrihan man ina. Maghalong sa mga Virgo, lucky numbers 43, 36, 29, 51, and 15. Ice blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23, tun-an ang consciousness nga ginatawag, ini ang focus nimo sa kabuhi. Hindi pagbaliwalaa ang mga panugyan dira sa imo sang mga may edad or ang mas magulang bala sa imo. Sa mga Libra, lucky numbers 50, 32, 21, 10, and 12. Strawberry red is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktubre 23 tubtob Nobyembre 22. Tun-an ang mga recipe available na, check mo bala sa internet. Search ka dala sa mga recipe kay damo kagida may matun-an. Imo ina magamit para iya nga makakuha ka man sang extra income. Sa mga Scorpio, lucky numbers 53, 35, 29, 14, and 42. Lavender is your lucky color.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:36 na kita. Amo yadto ang first part man sang aton iyang nga horoscope. By the way, si Carlito Kilalamasan, hambal niya naga-monitor sila kuno sa may Banwasang Isabela. Kag ang mga pamilya ni Action JM nga taga Isabela. Mayong hapon, di na tong kopya ko Action JM, hindi ko na makita. Sige lang importante, naga-monitor sila. Kag salamat, gid. Standby sa kunya nga pagpanumbalik para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usap
Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ibinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus na taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya ng gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2, ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ibinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Kagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod ini si Inday Ann. By the way, mayong hapon sa kay Sir Ray Baryoga, kag kay Ma'am Connie Gremio
Gremio Gilaran. Hambal yan nag-monitor siya kuno from Granada. Sige, salamat, Gid. This time, sa iluhan naton, ang mga nabilin pa naton yung mga horoscope. Sa iluhan naton ang mga Sagittarius sa Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. May bag-o iya nga skills nga amo ni subong ang dako iya nga mabulig sa imo sa patag sang ginatawag social media. Kung may online nga negosyo, uy, ina ang magapatok. Sa mga Sagittarius naman, lucky numbers 33, 25, 49, 51, and 31. Purple is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 to Enero 19, maayo ang epekto sa meditation. Subong, manginhilway ikaw sa kautangan. Pero, magpakatawhay kung may ma-encounter ka dira ng mga tao nga kapasaway. Sa mga Capricorn, lucky numbers 23, 36, 49, 51, and 41. Dollar green is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20 to Febrero 18, magpa-aura cleansing. Agud yang mapabag-o man ang imo nga, ikaayong lawas. Alungan ng pamilya, naghatagan man sila isang oras. Sa mga Aquarius, lucky numbers 23, 36, 56, 55, and 41. Brandy yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Febrero 19, tubtob Marso 20, kayuha dira ang imo iya nga mindset para nga maganyat ang mga oportunidad. Manami gid man tuod barakon manami ang imo iya nga mindset, no? Kaklaro sang imo mga desisyon sa kabuhi, kaklaro sang imo iya gusto malabot sa kabuhi. Nang duka preparado bala ikaw. So meaning ang imo dra iya nga mga gusto nga mga oportunidad nasiglang nga magpalapit. Sa mga Pisces, lucky numbers 43, 36, 59, 12, and 21. Raspberry red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19, ang wala ginapaabot. Inakaron ang abot sa imo. Magpakabakod bangod inatanan imo man malampuasan. Ano man dira nga mga struggle or mga pagpanghangkat sa kabuhi. Sa mga Aries, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 51. Mango orange is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Ay, surprise opportunity ang manuktok karon sa imo. Na? Maghalong sa mga tawo nga imo iya pagasaligan. Ay basig mabiktima ka usudan subong scam. Na-scam ka na sa mga negosyo. Na-scam ka pa sa gugma. Pati Sa mga Taurus, lucky numbers 43, 36, 59, 21, and 12. Vanilla brown is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:51 na kita. Amo yadto ang aton iyang horoscope sa subong man nga adlaw. Adlaw sang Huwebes, Hunyo 10 tuig 2021. By the way, sa naga-monitor dira sa may RTN office sa Bredco, ngayong hapon lang dira sa ila yan ni Taminda, sa ila ni Tanida, sa ila man ni ng Tintin, ng Larry, kay
ng Norlin, ng Joy, ng Gigi, kag kay Kapid, and also sa kay Christopher. Salamat gid sa inyo iya nga pag-monitor sa subong nga hapon. Kag sa mga anuman si Dennis, Dennis Richard Tibor Goma, taga San Enrique, ang president sang EFC. Okay, standby sa aton nga mga ka-action. Diri kita anay sa aton man nga Horacio Imperata. Horacio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, si Mama Lisa Joy Ilon Amoroso, gali mayong hapon. Kag kay Mama Jean Oiseser. Ang isa pagid si Ma'am Yvonne Boycha. Salamat gid sa inyo nga mga pag-monitor, mga member na sang Energy Fans Club. Okay, salamat gid. O kag si Sir Alex Montasa pagid. Okay, thank you so much gid sa inyo nga padalaman sa mga mensahe, greetings ninyo sa subong nga hapon sa This Is My Life. Pero antes, diri kita anay sa aton nga Bible verse of the day.
gikan sa 1 John chapter 1 verse 9. If we confess our sins, He is faithful and just, and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. This time, diri kita sa atod man nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. No matter how I try, you're such a part of me. Without you, I would. Okay, salamat gid sa aton yung mga ka-action sa pag-upod man sa akon sa sini nga programa sang This Is My Life. Pero gamay lang advisory sa aton mga ka-action ha. Now, may ara sang power advisory ang Seneco. Las 2:41 sang hapon. May ara iya sang trip off sang linya sa may Bacolod Silay nga linya. Sa aton nga mga ka-action, ang affected ini nga area sa Burgos Mountain View, sa Talisay kag sa Silay Feeders. So muna pahanumdum sa aton nga mga ka-action basi naka-experience kamo dira sang burnout. Amo na may ginpagwa nga advisory ang Seneco angot man sa pagka-trip off sa nga linya sa area sang Bacolod Silay nga linya. Okay, sa ngalan man sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugatnon. Ini naman ang inyo alagad, ini si Inday Ann. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,